Sa number 9, may tatlo ka mga areas para sa patigayunon nga payout sa Sabado nga adlaw para sa nagkalagub-an sa mga balay dala sang bagyo nga tino sa Bacolod City. Ini patigayunon sa Bacolod City National High School Gym, Bacolod City College Gym, kag Villamonte Gym, kainasang aga. Nagsapol si Mayor Greg Gasataya kaupod si DSSD Head Richel Verde Prado Manga. Ang City Administrator si Attorney Mark Mayo kag ang mga opisyal sa mga barangay agud iplastar ang mangin sistema sa pagpatigayon sa payout. Suno kay Gasataya, bukas ang DSSD sa tion nga mayara sang concerns ang mga barangay. Sa first batch ng payout, makabato naman sang tag 10,325 pesos ang 3,430 ka mga may mga balay nga totally destroyed, samtang ang 14,823 naman ka mga persona nga may mga balay nga partially damaged, makabatong sa tig 5,369 pesos. Ini nga payout ang para sa taga barangay 1 tubtob 41 kag barangay Alangilan tubtob naman sa Felisa in alphabetical order. Ang second batch ng payout sa bulan na sang Enero. May Saturday start isang payout for the totally damaged mga panimalay and then or ng mga balay, and then ang partially damaged ma-start naman for barangays 1 up to 41, and then Alangilan hasta Felisa. So gin alphabetical ani.